DepEd Error Watch ginlunsar sa Department of Education. Agud, direkta nga makareklamo ang mga ginikanan pananglit may mga makita nga sala sa modules. Si John Sala nakatutok. Wala sang perpekto kag hindi malikawan ang magsala. Ining pahayag sa Department of Education 6 sa tunga sa mga nadismaya sa mga sala sa modules. DepEd Commons kag mga broadcast materials ang ahensya nga ginatanyag bilang blended learning sa new normal sa edukasyon. Bangod sini ginlunsar sang ahensyang DepEd Error Watch sa diin sarang makareklamong mga ginikanan kag mga estudyante in kaso may matalupangdan nga mga sala o kung may mga palamangkutanon sa ilang mga nagkalain-lain nga mga modality. So may error gud man dila naton ipamalo, ipaabot no. Yung management inatang ato na may ara kita nga nagamanage sa central office. Dugang panibilyas ang inkaso may ara ginman nga mga sala. Panawagan sini nga untata na ang pagbash kag pagpost sa mga social media sites. Sa baylo direkta nga magpakig-angot sa DepEd Error Watch o kung tawgan ng ila mismo mga manunudlo. In the due respect man sa kabudlayan kag sakripisyo sa atong mga teachers. Sarang ma-access paagi sa pagbisita sa website sang DepEd Error Watch o kung mag-text sa 0961-6805-334 o kung maghatag sang mensahe sa ilang Facebook page. Upod kay Cirilo Duque, John Sala, 1 Western Visayas.